Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang napulo ka mga balita sa isa sa Negros ang amon igadulong sa inyo. Ug din niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag karon sana naman kami mabatian sa radio station nga FMR Bacolod 91.1. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros sining adlaw. Mga utod nga kamot sa tao ginhimo nga sahog sang nilaga. Traffic enforcer nga nagbaton sang suhol giin ka sa serbisyo. Timing sa pag-apply, importante sunod sa gobernador. Negros Oriental Governor Ruel Digamo nagsugot na ka makigsapol sa kay Governor Eugenio Jose Lacson. Kag sa good vibes Bacolod doon naging kampiyon sa Manila to Sorsogon Ultra Marathon. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, Bacolod Public Wi-Fi ang pwede na ma-access sa mga nagakadto sa Bacolod City Government Center. Sa tuyo nga mapasanyog pa ang serbisyo sa syudad, bukas na ang libre nga Wi-Fi sa BCGC. Suno kay City Information Officer Carmela Gamboa, sarang ma-access ang libre nga Wi-Fi ilabi na sang mga nagaproseso sang ilang requirement online sa BCGC. Ang libre nga Wi-Fi ang gina-operate sa nga GNet network and data solutions. Pero limitado sa 1 ka oras kada adlaw ang paggamit sang libre nga Wi-Fi connection sa ilang mga smartphones kag laptop. Pwede ini magamit sa mga nagapadulong sa BCGC grounds pati na sa mga turista. Kabahin man sa tuyo ni Mayor Albi Benitez nga mapabutang sang internet connection ang mga eskwelahan sa syudad agud mas mapaayo pa ang kalidad sang edukasyon. Ako na ka day with your family, and then kung may gina-process ka nga papers, kasi most of our offices are pwede naman makaprocess online. So kung may na-miss ka or may nabilin ka sa balay mo, basi pwede mo man ma-process through online, so makakonect ka easily sa Wi-Fi. Sa number 9, nagpasugot na si Governor Ruel Digamo nga makigsapol kay Governor Eugenio Jose Lacson may angot sa Negros Island Region. Suno kay Governor Lacson, ang talatapan sang duwa ka mga gobernador ang naga-coordinate na sa karon angot sa natalana nga meeting. Ginalauman ni Lacson nga ini matigayon sa mas madali nga panahon. Luyag ni Lacson nga masugilanon si Digamo agud tumapatod man ang rason sini siya pagpamatok sa Negros Island Region. Damlag pa ginsiling ni Lacson nga luyag niya mahibaluan kung anong pwede makapakambyo pa sang panindugan ni Digamo. Ang tanan nga kongresista sa Negros ang nagasuporta sa NIR. Cultural differences ang isa sa mga rason nga gintudlo ni Digamo kung nga hindi siya pabor sa NIR. I think sa Provincial Information Office niya gave me a name. So Attorney Diaz and this person are now coordinating as to the date na magkita na kami. So that means okay siya go. To meet, yes. To sit down with me, yes. Okay siya. Pero not this one. Depende sa schedule naman. Sa number 8, temporaryo nga gin-suspend sang Alfredo E. Marañon Sr. Memorial District Hospital ang admission magluwas na lamang sa extreme emergency cases. Suno kay Attorney Ryan Bonghanoy, ang City Administrator sa Sagay, puno ang ospital nga may 25-bed capacity lamang. May tion nga nagdangat sa 120 ang ilang nga admission, pero sa karon ini ang tigayo na nga nanaog sa 88. Wala labot suno sa iya nga ang ospital nga ginamanage na sa karon sa Sagay City ang naga-cater sa mga pumuluyo gikan man sa mga kaiping nga syudad kag banwa, may pagsaka sa karon sa kaso sang gastroenteritis rason man nga nag-full capacity ang ospital. Ang kaso sang gastroenteritis ang ginapausisa man karon sa City Health Office suno kay Bonghanoy. Samtang ginaabisuhan nila mga pasyente na nagapadulong sa ilang nga ospital nga kung hindi man lamang emergency cases
cases nga sa iban nga ospital nga malapit man sa ila magpabulong. Sunod kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson kung kinahanglan gid mag-coordinate ang tagdumalahan sang ospital sa probinsya para mahatagan sang referral. Sa ang Amon City Health, amo naman gin pa ining investigate, pakandak namon investigation ang what cause ang amo sila. Sa amon group chat declare naman full capacity si Escalante, Vicente Gustilo. Kag ang amon di isa ka private nga hospital ang Lodife, same man. Damo git sari-sari amon na gastro, may mga siguro pa offshoot sang mga sang selebrasyon. Sa number 7, ginkawat nga mga motor sa Dumaguete ang na-recover sa Bayawan kag Himamaylan City. Aktual nga pagkuha sa mga motorsiklo nakuhaan pa sang video. Nakuha sa CCTV ang aktual nga pagkawat sa isa ka lalaki sa motorsiklo nga nagapark sa isa ka hospital sa Dumaguete City sang tarilikdan nga Enero 9. Iya inigintulod. Sang Enero 20, liwat naman nga nakita ang pagkawat sa amuman nga suspect sa isa pa ka motorsiklo gikan sa isa ka mall sa syudad. Iya man inigintulod-tulod ang suspect ang nakilala nga si John Lee Moreno. Sa impormasyon sang PNP, modus ni Moreno among pagtulod sang motor padulong sa malapit nga mga nagapang-obra sang yabi. Tigayon nga na-recover ang mga motorsiklo pagiman sa ginpatigan nga operation sang kapulisan. Na-recover ang duha ka ginkawat nga motorsiklo sa Bayawan City kag Himamaylan City. Ining lunsay nabaligya na sang suspect. Padayon karon ang pagpangita sang PNP batok sa suspect. Sa number 6, isa ka lalaki na sapwan patay sa Banwa sang Tuboso. Isa ka lalaki na sapwan nga patay sa kahapon sang hapon sa nabukid nga bahin sa barangay Bandila sa Banwa sang Tuboso. Siya nakita nga nagahigda sa duta. Siya ang ginkilala kay Ryan Undoy, 33 anyos. May nakita nga pila sa iya lawas sunod sa pulis, gani ginpaidalon pa sa post-mortem examination ng iya bangkay, agud mahibaluan kung ano ang gintunaan sang iya pagkamatay. Posible man nga may foul play sa iya kamatayon suno sa pulis. Sa number 5, katapos ang Philippine Marines ang ginkasuhan na angot siya pagtiro sa isa ka nurse. Ginkasuhan ang katapos ang Philippine Marines nga si John Emerson Dolino, 27 anyos, matapos sinimatiruhan ang isa ka nurse sa ilimnan sa Barangay Zone 2 sa Cadiz City sang Domingo sang kaagahon. Kaso nga reckless imprudence resulting in serious physical injuries ang ginpasaka batok kay Dolino. Sa investigasyon sang PNP, nagainom sang Domingong grupo ni Dolino kag sang biktima nga si John Robert Sinoy nga isa ka nurse sang mapuli na. Didto ginpalapitan ni Sinoy si Dolino kag silang nagbaisay. Didto man kag nagpalupok sang armas si Dolino sang 4 ka beses. Nagumpok ang ulihing nga bala kag nag-igo sa tiyan ni Sinoy. Na-release naman kahapon si Dolino matapos ini nga makapiyansa. Sa number 4, tracking system ang ipatuman sa paghakot sa basura agud to mapahagan-hagan ang backlog sang syudad. Ginkasugtan sa pagsinapol sa katapos ng Solid Waste Management Board ang paggamit sa tracking application sang IPM-CDC sa ilang mga garbage truck. Pinaagi sinigin sila ni Mayor Albi Benitez nga sarang mapaayo pagid sang private contractor ang garbage collection. Sa bulig sang tracking app, mahibaluan sang pumuluyo kundi ang location sa mga garbage truck kag mahandaan nila ang paglabay sini sa tion nga maghakot na sang basura. Sa madason nga semana ipatuman ang tracking system. May yara man sang zonal collection schedule agun bagin mahapos sa publiko ang pagmonitor sang oras sa paghakot sang basura. Ang IPM-CDC ang natagaan sang extension sa kontrata angot sa paghakot sang basura sang syudad tubtob Abril. Sa number 3,
Traffic enforcer ang ginkaka sa serbisyo matapos nga magbaton sang 50 pesos kabaylo sa iya pagpapalagyo sa mag-asawa nga nagaangkasanay sa motorsiklo nga wala naga-helmet. Yari ang report. Nakalabot sa igtalopangod sa pamuno sa Bacolod Traffic Authority Office ining nagalapta nga video nga ginpost ni Alberto Lacson III nga account sa Facebook angot sa pagdaho sang kwarta sang isa ka babayi sa traffic enforcer sa area sang Lasal Avenue sang nagligad nga weekend. Suno kay Police Major Junji Liba, nagwa nga gin-flag down sang duha ka mga enforcer ang babayi nga nagaangka sa motorsiklo sang iya bana nga lunsay wala naga-helmet. Pero sa baylo nga mag-issue sang violation ticket, ginpapalagyo sang enforcer ang mag-asawa kabaylo sang 50 pesos. Sang nag-negotiate guro ang nakagang isa to niya nga partner, siya ginliklikan to sang asawa. Waya man mapunggan ginbaton yon. Matapos ginpatawag kag mausisa ang traffic enforcer, gindesisyonan sa pamuno sang bitaw nga kakason sa serbisyo ang job order worker nga traffic enforcer. Iya man ginreprimand ang iya kaupod nga enforcer. Na-commit bali mo na kay supposedly dakpon gito tanit way nila gindakop. Pero with regard sa ato niya sa pagbaton kwarta, daw mismo ang nag-commit to yung isa mo tong naghambal man nga wala magidya nakabalo ang iyawpon. Ginsiling ni Liba nga bisan giyag sang enforcer nga ginpilit sulod sa iya bulsa ang kwarta pero mas nagakaangay nga wala niya inigin baton kag sa baylo gin-issuean na lang sang violation ticket ang ginpapalagyo nga mag-asawa. Suno kay Liba, magaserbe kuntani nga leksyon sa iban nga mga traffic enforcers ang nadangtan sang napahalin sa serbisyo nga kaupod nila. Sa number 2, ang volume o kung ang kadamuon sa nga kalamay nga iga-import kag ang timing o kung sano ini ipatuman ang labing mga importante nga konsiderasyon sa sugar importation. Inisuno kay Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson nga nagsiling nga humalin pa man sadto ang sugar industry ang wala nagapamatok sa sugar importation. Ini basta wala sang smuggling kag natun-an sang maayo ang kadamuon o kon kantidad sang iga-import nga kalamay kag ang timing sang pag-import sini. Ang Department of Agriculture kag Sugar Regulatory Administration ang nag-recommend sang pag-import sang 450,000 metric tons sang refined sugar para masolusyonan ang mahal nga retail prices. Suno kay Lacson, may specific instruction gikan sa presidente nga dapat mayara sang 2-month inventory. Damlag pa nagpagwa sang pahayag ang UNIFED nga sila nagasuporta sang tikang nga mag-import sang sugar. Ang panindugan naman sa National Federation of Sugarcane Planters ang mga dapat may datos bahin sa sugar production agud mapatod ang volume sang iga-import nga kalamay. Ginakilala nila nga kinahanglan mag-import lakip na ang kinahanglan o kung kinahanglanon para sa buffer stock. We're not against it for as long as we will avoid smuggling and that it is well studied as to the volume and the timing when this imported sugar will come in. Dapat timing lang na when end of milling begins, no? So there's always that month na tawag natin Tiempos Muertos, no? So that should be the month where this agreed imported sugar can come in. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Utod nga mga kamot sang tawo ang nadiskubrihan nga ginbutang sa sabaw sang linaga sa sulod sang galunan sang ice cream. May note pa ini nga upod kung sanday sino ang masunod. Yari ang report. Daw ginhimo nga subak sa linaga ang pare sang utod nga mga kamot sang wala pa makilalan nga persona nga nakitaan sa mga nagahakot sang basura sa sulod sang galunan sang ice cream nga ginaboy sa basurahan sa Puro Kagaykay sa Barangay 2 sa Bacolod Caina sang aga. Sa sulod sang container may naputo sa plastic nga panid sang papel nga may lista sang pila ka mga persona. Nakasulat sa papel ang tinaga nga tanan kamo kun hindi maguntat raffle lang na. Nagapati si Police Captain Jonito Pastrana, commander sang Police Station 2, nga mahimo isa ini kapaandam batok sa mga persona sa among listahan. Ginausisa na sang kapulisan ang mga CCTV nga malapit sa lugar agud makilalan kung sinong nagaboy sang utod nga mga kamot sa lugar.
Amo na, i-validate ini nga information. Kung ma-confirm, anti-drug operator. Sunod naman kay punong barangay Imelda Bangbuanga, mga residente sang barangay 2 ang mga nalakip sa listahan. Kadaman sa ila, mga anay bilanggo, mga napaidalom sa parole and probation, kag iba na talana magpaidalom sa drug rehabilitation. May ara di nga hindi man tataka ano mo no kamo yung maka-identify sa problema. Hindi bala. Si barangay mag-assist lang para sa inyo. Para sa mga concern mo. Kung ano yung mo nila. So mabalanta man ang sa station to. Isan ako makakita mo nito. Sila nag-ano man sila eh. Paano sila imagine na nila. Sulat-sulat na nito delikado. Yara sa listahan ng 30 anyos nga babae nga nabilanggo na sadto sa kaso may angot sa illegal nga droga. Ginakahangawaan niya nga posible may matabo nga malain sa iya. Gani naghinyo siya sambulig sa barangay. Suffer ko sabong sa sa provision nari ko sabong. Ano na ba tiyaga mo subong? Pulba sa rin man, baby, base pagwako na karoon ang gulpin ako na ipudyutan karoon naman ka na daan sabong madaan ng pangimo daan. Sino ko daan ko pakita uwi na eh. Sa mga nagbutang sang pangalan mo sa listahan, anong mensahe mo? Ngamba ko sila, tani, kung pagbuman sila, tani, maging sa lista sa mga sigurado man nila kung ang tao, maging lista nila, kung punto, kablasero ba sige pa, hindi nga balista na sila basta-basta. Suno kay Bangbuanga, bukas sila para mag-istorya sa mga persona nga nalakip sa listahan, ilabi na nga kalabanan sa ilang nalakip sa drugs watchlist ng PNP. May duwa ka mga persona nga ginreport missing sa barangay sang nagligad nga Nobyembre suno sa punong barangay. Sang nagligad nga simana, ginsiling sang DILG sa pagsinapol sa mga opisyales sa Western Visayas nga magapaday ng drug operation sa Pilipinas pero magalain ang approach sang PNP. Sa Good Vibes, isa ka Bacolod noon ang nangin kampyon sa Manila to Sorsogon nga Ultra Marathon. Nangin tambok siya kag hypertensive sadto. Amukon nga na pensara niya nga magsugod running. May report si Romeo Subaldo. Ini ang winning moment sa Bacolod noon marathoner nga si Rolando Espina. 613 kilometers ang iyang gindalagan halin sa Luneta sa Manila padulong sa Sorsogon nga inatapos sa sulod sang 5 ka adlaw. Istorya ni Rolando, ini ang pinakalayo nga distansya nga iya nadalagan sa hindi niya na maisip nga mga marathon nga iya na intrahan. Nagauntat lang siya makadali kag nagapiyong-piyong para makapahuway kag sige naman dalagan liwat. Yeah, I make sure that I sleep every now and then so I can feel fresh. So, I sleep like an hour or two here and there. Depende kung may place, kung tuyo ko. Hindi ka di ka mag-stop over makatulog? Anywhere. Sometimes may mga tiyangge, may tindahan. Yeah, just may banig lang kami. Just sleep. Sa Ireland na nakabase si Rolando bilang isa ka nurse. 2 ka adlaw antes sa kompetisyon, nag-abot siya sa Pilipinas. Bisan may jet lag pa, nag-intra siya sa ultramarathon. 7 sila tanan ka mga nagpasakop sa kompetisyon. 6 ka mga Pinoy kag 1 ka Irish. 3 lang ang tigayon nga nakatapos ang race. For me, naka-adjust ko kasi siyempre Pinoy ko. Whatever. Although hindi ko nakapuli sa Pilipinas for more than 2 years. Medyo siguro sa memory ko about humidity. But this Irishman just came here. It's first time experiencing humid heat. So hindi niya na-take. Antes nagka-interes sa running, basketball ang ginakahuyugan ni Rolando o galing bakod nagka-injury sa tuhod, nag-untat siya. Nagdako siya kag naging hypertensive, gani na pinsaran niya nga magdalagan para maka-exercise. Nabalik ko, so ang left knee ko na-operahan. And na-operahan ka pa ni sa niya? Yeah. So nagtaba ko, ka-hypertension, tapos dutayan ako mag-take na medication because the doctor wants me to take medication for my high blood pressure. And then a good friend of mine, a colleague of mine actually asked me if I want to do running. I would start running, so I did. And I never looked back. Nagsigi-sigi ng iyang journey sa pagdalagan. Para sa iya, ang mga race parte lang sa iyang exercise para healthy living sa gihapon. Kung magdaogid man sa kompetisyon, dugang lang ini nga reward para sa iya kaugalingon bangod sa iya nga paghimakas. Barbs, dili mapakita kung ano man ang choice naton sa exercise, basta may disiplina, may malabot nga mga kadalagaan kasubong sila.
Pero Nick, I think hindi ko na kayo walking and running, gamay-gamay lang. But, congratulations. Kagamayad to mga napulo ka mga balita sa isa sang Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatapo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag insakto mga impormasyon. Padaan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Kag ako naman si Nico Delfin. Maayong hapon.